Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni kadulong sa inyo. Hagyari natin ng mga top stories of the day. Today is December 6, 2024, Biyernes nga adlaw. Mayor Era sa Calatrava guilty sa kaso ng grave abuse of authority, nagreklamo hindi kontento nga ginpabayad lang ang alkalde. DTI nagapandam sa publiko batok sa mga nagapamenta sa pagbalik sa Noche Buena products online. SRA Administrator ginaposi sa kung sino nagagamit sang iyang ngalan sa pagpang-scam. Motorsiklo na sunog, rider nakaluwas. Kag sa good vibes, ang istorya sa pagbangon gikan sa mga trahedya sa Sipalay sa tripping ni Roming, kag siyam ka mga atleta nagpauli sa gold medal sa bida sang liga. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka motorsiklo na sunog samtang rider nakaluwas. Nasunog ang isa ka motorsiklo sa barangay Mansilingan sa Bacolod City kainasang aga. Gikan ang rider nga si John Mata sa Minuyan sa Murcia kag pakadto sa barangay Takuling kung sa diin siya nagatrabaho. Paglabot sa barangay Mansilingan, hinali na lang ang nagdaba-daba ang motorsiklo. Sa records ng Bureau of Fire Protection, sang Bacolod, nagdangat sa 3,000 pesos ang balor sa kahalitan sa motor. Wala naman masamaran ang rider nga nagasakay diri. Nakahingagaw siya panaog sa mabatsagan nga nagainit na ang motorsiklo. Parawin pang investigasyon sang BFP Bacolod kung ano gid ang ginhalinan sang kalayo. Sa number 9, business tycoon ang ginakabig nga adopted son kag honorary mayor sa Bacolod City kadungan sang Bacolod Festival. Unanimously approved sa konseho ang resolution nga nagakabig sa business tycoon nga si Hans C. bilang adopted son kag honorary mayor sa Bacolod. Ginsiling ni Councilor Jason Villarosa, chairperson sa Committee on Tourism sa konseho. Ang conferment ni C ang may angot sa natalanang pagsaulog sang Bacolod Festival sa Enero 29 to Pebrero 2. Nagaserbe nga chairman sang executive committee sang SM Prime si C nga naging director sang kumpanya halin sang 1994. Gindugang ni Villarosa nga magluwa sa kontribusyon sang natukod nga investment sa kumpanya sa syudad. Narakip na diri ang SM City Mall, ginapaabot man ang paglambo pa sang negosyo sa syudad sa tion nga masuguran ang pagdevelop sa Manukan Country sa idalom sang SM Prime Holdings Incorporated. Dako nga bulig sa ekonomiya ang ukon ang madala sini. Sang 2017 ang amay ni C nga si Henry C ang ginakabigman nga honorary mayor kag adopted son sang Bacolod City. Sa number 8, iban nga mga LGU magapatuman sang benchmarking para sundon man ang QR coding sa Bacolod para malikawan ang pagpameke sa mga ID. Nakipag-angot na ang pamunuan sa National Council for Disability Affairs sa Bacolod LGU para sa natalan nila nga pagbisita sa syudad. Inagud matun-an kag mapatuman ang nasuguran nga initiative sa syudad para matap na ang paglaptas ang peke nga mga PWD IDs. Gisiling ni Bacolod DSSD OIC Alma Agostilo, pila ka mga LGU ang nagpabutyag sang interes para sa natalan ang pagpatigayon sang benchmarking sa ginapatuman nga QR code system nga ginakabig best practices ang Bacolod. Sa Senate hearings ang Committee on Ways and Means angot sa tax leakages nga natuga sa pagpamantaha sa PWD IDs, ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga naging simple lang ang sistema pero dako nga bulig ang benepisyo ini para sa mga commercial establishment nga sadto nagareklamo sa mga peke nga IDs para makaangkon sang discount. Ginrecommend man ni Senator Sherwin Gatchalian nga nagserbi chairperson sa committee nga dapat ma-replicate sang iban nga mga LGU ang sistema sa Bacolod LGU agud mauntat na ang paggamit sang fake nga mga PWD ID sa pungsod. Gindugang niya nga ang pagluso sang amendment sa lahi agud ma-penalize ang mga nagagamit sa nagahimo sa peke nga government-issued ID. Sa number 7, liwat ginpaboran sang Korte sa Timor-Leste ang ginahingyo sang DOJ sa Pilipinas sang extradition ni Anay Negros Oriental Congressman Arnulfo Teves Jr. Iwat niyang ipaboran sa Court of Appeals sa Timor-Leste ang extradition request sa Pilipinas
agud madala balik sa pungsod si ani Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. Sa statement niya ginpagawa sa Department of Justice, resulta sa procedural objection sa kung late appeal sang kampo ni Teves ang ikaduha nga extradition hearing. Dugang pa sa DOJ, maayo lang kay consistent kag fair ang judicial system sa Timor-Leste. Nag-request ang DOJ sa gobyerno sa Timor-Leste nga i-extradite si Teves agud matubangon ng pila ka mga murder cases sa korte. Nagpasalamat si Justice Secretary Jesus Remulla sa Timor-Leste government sa pagpamati ag pagpabor sa gobyerno sa Pilipinas. Sa number 6, masobra sa 1.6 million pesos nga balor sa suspected shabu nakuha sa isa ka buy-bust operation sa Barangay 2 sa Bacolod City. Na-recover sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa ilan ni Hamil Equibal kag Eric Talaban ang 1,632,000 pesos nga balor sa ginapatian shabu sa Purok Sigay, Barangay 2 sa Bacolod City kainasang kaagahon. Base sa records ng CDEU, nakuha sa duwa ang ginabulubanta 240 grams nga kabugaton sang ginapatian shabu. Detain ang duha sa Bacolod City Police Station 2 kag magapangatubang sang kaso nga pagkupot kag pagbaligya sang ilegal nga droga. Sa number 5, tatlo ka mga syudad sa Negros Occidental ang karon ginakabig nga mga first-class cities. 5 naman ka mga municipalities ang ginakabig nga first-class municipalities. Ini base sa ginpagwa nga order sa Department of Finance angot sa income classifications sang mga probinsya, syudad kag mga banwa sandig sa ilang income range sa idalom sa Republic Act 11964 o kanang Automatic Income Classification of Local Government Unit Act. Ang bago, Cadiz kag San Carlos City, ang first-class cities na nagakasayuran ng ilang average annual regular income hindi magdubo sa 1.3 billion pesos. Ang ibimagalona, Isabela, Manapla, Pontevedra kag Ilog, ang first-class municipalities na nag-average sa 200 billion pesos ang ilang annual regular income. Ang Himabaylan kag Sagay, second-class cities na samtang ang Escalante, Sipalay, Talisay, ang karon third-class cities naman. Ang second-class cities may annual average income nga 1 billion pesos o kung mas mataas pa pero mas madubo sa 1.3 billion pesos kag ang third class cities may 800 million pesos o kung mas sobra pa mas madubo naman sa 1 billion pesos. Ang Moises Padilla, Tuboso, Valladolid kag ang mga second class municipalities na kag ang Candoni kag Don Salvador Benedicto mga third class municipalities naman. Ang average annual income sa second-class municipalities, 160 million pesos pero mas madubo sa 200 million pesos. Kag ang third-class naman, 130 million pesos pero mas madubo sa 160 million pesos. Mag-take effect ang order sa Enero 2025. Ang basihan sa classification na sandig sa average ng regular income sa sulod sang tatlo ka fiscal year proceeding o kung antes sang general income classification. Sa number 4, SRA Administrator magapausi sa kung sino ang nagagamit sang iyang ngalan para magpang-scam. Makaduha na kabeses nga nagamit ang ngalan ni Sugar Regulatory Administration Pablo Luis Ascona sang wala pa makilalaan nga persona nga nagasulisit sang financial assistance sa mga commercial establishment para sa mga mangunguma nga apektado sang pagbuga sang abo sang Mount Canlaon. Iya ini ginapausi sa tuyo nga makapasaka siya sang reklamo. Nagapati si Escona nga mahimo may iban nga mga motibo ang responsable sa among modus. Napanugyan niya na sa mga negosyante, ilabi na sa mga suppliers ng SRA nga mangin maid-aid sa mga nagapangayo sang ayuda gamit ang iyang ngalan agut hindi mabiktima sa pagpaniplang. Nobyembre sang ginpahibalo si Escona sang iya kilala angot sa wala makilalaan nga caller nga nangayo sang ayuda. Sinila nga Miyerkules, isa naman ka catering service ang gintawgan sang Tagalog speaking nga persona nga nagapangayo man sang donasyon. Ang numbers na record, ang numbers di ginatilawan taman kung ma-allocate, no? But we will find ways, may way to locate. Nga ikaw sir, ang ano may suspicion ka na kung para sa Nga ako, wala man. Medyo weird man gani nga ako kay wala man kuya involvement sa solicity sa mga programs naman. Oo. Hindi
Sa number 3, nagapabilin nga estable ang supply sang baboy kag manok sa Negros Occidental karon nga nagsugod na ang holiday season. Sa una nga mga inadlaw sang Disyembre, may gamay nga pagsaka sa presyo sang baboy kag karne sang baka sa monitoring sa Provincial Veterinary Office. Base sa average price nga 42 centavos ang average price nga ginsaka sa kada kilo sang baboy kag baka suno sa PVO. Sa mga monitoring naman sa LGU, ang Kabangkalan, Ilog kag Sipalay ang may pinakamahal nga presyo sang baka sa merkado. 450 pesos ang kilo, kag sa Tuboso naman may pinakabarato nga 320 pesos. Samtang sa baboy, ang Hinigaran ang may pinakamahal nga kilo sang baboy, 370. Kag sa Tuboso, gihapon ang may pinakabarato, 250 pesos. Sa dressed chicken, 240 kada kilo ang presyo sa Victorias, pinakamahal sa probinsya, kag 180 naman sa Ibimagalona, pinakabarato. Damlag pa. Ginsilingan ni Dr. Plaza de Alemana nga wala sila may nakita nga problema sa supply sang baboy sa probinsya, bisan pa nga naigo na sadto ang Negros Occidental sang African swine fever. Suno kay Alemana, padayon man gani ang pagpadala sang probinsya sang supply sa iban nga mga kaiping nga mga probinsya. Sa number 2, mahilig ka bala magbakal sa mga produkto online? Ang DTI karon nagapaandam batok sa mga bumalakal sa mga nagabaliga sa mga Noche Buena items online. May report si Nico Delfin. Nagahamboy sa kapin 500 pesos ang kabilugan nga budget para sa regular nga spaghetti nga sarang saluhan sang apat ka mga membro sang pamilya sa Noche Buena karon nga Pasko. Ginsiling ni Senior Trade Industry Development Specialist Kenneth Villarosa, nagadepende man sa brand sang ingredient ang presyo. Gani importante nga mangin maidid ang mga bumalakal. Ilabi na nga may ginabaligya man nga Noche Buena bundles. Dugang niya nga dapat mausisa ang expiry date sa mga mapili nga produkto agod makasigurado. For the food safety, sir, pag sa packaging just before muna nga date, please use that on the date itself. Hindi ka na magpalakaw. Hindi ka na maghambal. Ay, may 1 week pa na siya. Please follow. Base sa price monitoring sa Department of Trade and Industry Negros Occidental, may kapin sa piso ang average nga saka sa presyo sa pila ka mga Noche Buena products. Wala sa nakita nga overpricing ang DTI sa mga Noche Buena products sa pila ka mga baligyan sa probinsya. Pero tungod sa pagsaka sa presyo, hindi malipod nga madamo sa mga bumalakal. Ang nagabakal na lang online. Bagay nga nagapaandam si DTI Negros Occidental Division Chief Ingimar Tupas sa posible pagpamintaha sa mga scammers online karon nga holiday season. Kung tanawin mo ibang online sellers kasi wala na mga address, no? And we're always emphasizing that they buy products from online sellers nga ang mga contact details kompleto gid, and probably you can check also ang mga comments plus ng ilang mga FB pages. Because in the event nga wala pa the contact details, it's really very hard. And chances are, those are scammers. No? Magluwa sa regular nga price monitoring. Nagapadayon ang Joint Inspection Monitoring sa DTI upod sa Bureau of Fire Protection kag Business Permits and Licensing Office sa pila ka mga commercial establishment sa Bacolod. Iniagod mapaiway ang paglapta sa ginabaligya nga mga substandard nga mga Christmas lights kag decors nga sarang halinan sang posible pagluntad sang sunog. There were, of course, confiscations and penalties in the past years. Okay. Suffice it to say, not only about Christmas lights, but also other products which are covered by mandatory certification. Not only Christmas lights, but also other products like appliances. Sa 7 ka mga baligyan nga nausisa sa joint inspection, 3 ka mga baligyan ang ginpaandaman, bangod na talupang da nagabaligya sang Christmas lights nga wala sang PS mark kag ICC stickers. Ginpahimos na mga produkto, agod hindi na ma-display kag mabaligya. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Mayor sang Banwa sa Calatrava ginpamatbatan nga guilty may angot sa reklamo batok sa iya sa duha ka mga doktor nga iyagin terminate sa serbisyo gikan sa Calatrava Municipal Hospital. Ang desisyon ang ginpapanaog sa tong November 26 ginagdaan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa desisyon, nakasaad nga nakit-an sang Committee of the Whole sang Sanggunian Panalawigan nga nagatindog bilang quasi-judicial body
nga guilty si Mayor Marilyn Era sang grave abuse of authority kag gross negligence of duty. Gani gipapanaugan siya sang duha ka mga sunod-sunod nga bulan nga suspension. Ugaling bangod man nga nagakinahanglan sang ginatawag nga continuity sa public service sa mga pumuluyo sa banwa, ginmutahan na lamang ang alkalde equivalent sa duha ka bulan nga sweldo tigaylo sang iya nga suspension. Ini naman ang yang ikabayad sa mga doktor nga mga complainants nga sanday Lewin Torres kag Christine Ureta. Ginpadangat sa SP sang duha ka mga doktor ang ilang reklamo batok sa alkalde nga nagugat sa pag-terminate sang ilang consultancy services nga wala sang proper justifiable cause. Wala man sila ginsabat sang alkalde sa ilang mga palamangkutanon angot diri. Gin-hire bilang medical consultant sila gaduha humalin Abril 1, 2024 tubtob Hunyo 30, 2024 paagi sa Memorandum of Agreement. Sa katapusan nga bulan, ginpahibalo na lamang sila nga hindi na sila makabaton sang schedule sa rotation para sa bulan sang Hunyo. Gitinguan sang Digicast Negros nga makuhaan sa iyang bahin si Mayor Era ugaling as of press time wala pa ini makasabat. Para naman kay Dr. Torres, hindi siya satisfied sa nanging pamatbat mangud kun basihan ang provisions, ang grave misconduct suno sa iya 6 ka bulan tubtob 1 ka tuig ang suspension. Magasapol pa siya sa iyang legal counsel sa masunod nga tikang kag ila ginalantaw nga mahimo ila ipadangat ini sa Office of the Ombudsman. Wala naman makasabat si Dr. Ureta sa text ng Digicast Negros sa iya. Subong ang final decision, why kami choice? In lieu of the suspension, himuon lang ang 2 months yung sweldo, ihatag sa amon. So, it's insulting sa part namon kami nga duha ni Dr. Ureta. Ko pangako ng mga council, kay actually sila niyang ginapadecide ko mo. Kasi ginaprotektahan ko man akon nga nga self kung anong dapat dito ko masunod sa ila. Pero most probably siguro ba si Ombudsman so. Kagyari naman ang pangpabalo namon nga pangpa-good vibes sa inyo para sini nga weekend. From tragedy to sustainability, ini ang natabo sa Sipalay City. Sa sulod sa masobra sa 2 ka dekada, 3 ka mga dalago nga trahedya ang natabo sa syudad. Ang pagsarado sang minahan nga nagresulta sa pag-uswag naman sang ilang nga turismo. Ang pandemic nga wala sang turista, kag wala pa man totally makabangon gikan sa pandemya, ginigo naman sila sang bagyo nga Odette pero padayon lang sa pagbangon. Ang istorya sa pagbangon sang Sipalay City was sa tripping rooming at 9 a.m. Siyam tanan ka mga athlete gikan sa Negros Occidental kag Bacolod City ay nagpauli nga may gold medals gikan sa Batang Pinoy 2024 competition sa Palawan. Kabahin sa ilang 15 anyos ka grade 10 student nga ginakabig Golden Boys ang Himamaylan City matapos man mangin back-to-back champion sa 2 ka separado nga Taekwondo national competition sini nga tuig. Kilalahon siya sa Sunday 9 a.m. sa Bida Sang Liga. Shout out anay sa aton nga mga live viewers subong nga hapon si Ma'am Viola Taasan Digicast Negros, thank you for FB Live. Thank you man ma'am sa paglantaw. Si Benji Borlas, maayong hapon Digicast Negros. Si Jubeya Janala Natavio, maayong hapon Digicast Negros. Si Jessie Tabobot Selga, hi Digicast, always watching from Hilis, Inayawan, Kawayan. Maayong hapon sa mga taga-Banwa sang Kawayan. Si Romel Mahilom Galio, watching good afternoon Digicast Negros. Si Randy, maayong hapon Digicast Negros 10. Kag si Imo sa Ruming, watching from Melbourne, Australia. Kag si hindi ko na makita ka dasig sa mga ngalan. Pero salamat sa pag-tune in live sa amon nga newscast subong nga hapon. Kag amoyan to ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros subong adlaw. Tubtub sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Happy weekend!